Ginkalipay sang pamilya sa mga nadula nga mga sabongero ang pagwa sang warrant of arrest batok kay Charlie Atong Ang. Suno sa ila iniisa ka importante nga tika nga padulong sa ginalauman nila nga hustisya. Suno pa sa ila nga ang warrant ng isa sa pinakadako nga development matapos ang pila ka tuig nga wala sang kasiguraduhan sa pagkadula sang 30 ka mga sabongero halin sang tuig 2021 tubtob 2022. Ginpahayag man sa mga ini nga ang testimony o testimonya sang whistleblower nga si Julie Dondon Patidongon o Patidongan kag ang duwa pa sini ka mga utod ang nakabulig agod maklaruhan sila sa natabo. Samtang ginabato naman ni Patidongan ang warrant batok kay Ang kag ang pila ka mga miyembro sang Philippine National Police bilang tanda sang nagaamat-amat hulag nga hustisya. Nagpasalamat man ang mga ini sa Diyos kag kay President Ferdinand Marcos Jr. Nagapadayon naman ang pagpangita pa sa dugang nga ebidensya para malakip sa kaso kag iban pa nga naangot dala na ang pila ka mga mayors kag isa ka anay aktres. Nagalao man ang pamilya nga mapatuman ang warrant sang maayo kag wala sang may ginapaboran. Nagapanawagan man ini sa mga otoridad nga panindugan nila ang ila mga responsibilidad batok sa kahadlok kag impluwensya.